sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya ang principal sa Bacolod City National High School kag tagpamuno man sang School Teacher Federation dis Bacolod no? Sir Richard Hilangri, sir, may aga sa imo. Art kag pagpalamati isang Action Radio. Good morning sa inyo tanan. Kumusta na, sir? Anong preparasyon na sa Bacolod City National High School? Nga siling nila baskog kuno basta taga City High? So, gapon pinag-meeting ako sa aking school planning team kag we will implement full-blown sang face-to-face this coming November 2. So, may mga officers ako kag member nga sister ng simple problema no daw yung kutyarin sa una na hindi pa kita teacher ang problema sa education naton ara again. So coming Monday kag Tuesday we will full blown for 2 days anay ang sit A kag sit B ti pa-report to namon and then Okay. po ng lista lang tanan nga problema kay ito ginapalista man sa divisions ng region but we cannot yet promise the solution kay ato nakakita Black Action Art alin sang estudyante pakita sa subong ng ang problema mo man nag-intensify lang Okay. kay 30 million na kita so most likely dira sa akon ang problema pulungkuan Adjus. so ginapapangita pag man subong kun pilagid ka pulungkuan ang kulang kay primero sang pandemic ang pulungkuan ti nagalapta man lang po kay napahimos mo ko kita ti daw hindi madadali himos subong kay ma-full blown tanan nga pulungkuan sa ilit-ilit nga daw wala pa natin nagkalaubos natin sining ko isipon talang ang kulang and then whatever problems that we will see next week during our 2 days nga face to face nga full blown we will find ways na lang kung anong solusyon and then we hope nating DepEd magpadala pag isang dugang nga pundo kay isang June nagpadala man sila sang pundo pero not enough no nga inang extra po mo halimbawa dira sa akon tingin padalaan ko nila daw mo almost 500,000 kaya mo nang pa kayo sa mga classrooms Okay. pero damo pagin sa mga bilin-bilin so we hope nga ti maduwangan pag ini kay full blow na iniya nga ang kakulang sa teachers sa Action Art ti wala kami sang option nga mahimo kay tani nga ayon teacher nga sit A sit B lang tani anay sir Okay. para nga tag 25 lang kada classroom nang manageable kayo Isugin ko naman kung mag-sit A, sit B kita, nang duwagin ta ka-shifting, mahasugod ta alas 6 agad, matapos alas 5 sa hapon, duwa ka-shifting. So, most likely, kay kulang ang teachers, hindi ka maka-teach 6 hours lang. Yan You will go beyond. That's already a violation of labor laws sa aton nga naglapaw ng teacher. Sinunto ti way tamay mo i-merge tagid ang sit A sit B para nga the same 6 hours actual teaching. Okay. Pag tigaling kay ati siyempre question of discipline naman nga ati mag 40 to 45 sila kabilog magahod dirati amo man lang napirmi ang kuan guro ang isyu nga yawan ka pa hipos estudyante kun daw medyo maganda na sila. So most probably sa first week sang November 2 second week sa November mahipos-hipos para sila kaya panilagan man to nilang sit A kag sit B kaya mo pa na sila mag-updanay full blown mo. Correct. Pag third week sinaya ti magahod ng estudyante kaya mo nang ilan nature so ti ginagaidan na mo ng teacher kay iban mga season teachers naman natin mga young teacher ginagaidan at kuan nyo lang na pamaagi kamo da kung paano paipuso na sila da kay kung gusto sila mag-learn siyempre kinala mag-cooperate sila tin value sa atong kabataan ginapataas man naton sa subong nga mga kabataan naton daw prone sa depression daw hindi bla pareho sang time kuya no time nga sa una si akigan kaya magsiling akigan ka way kaya kapaluya-luya kaya way balbalon kaya kung daw kwan mati subong way na ya hindi na pwede balbalon mo kumataan subong reklamo kay mo hindi kay oo kag hindi pwede kay paghambal mo malayas man siya sa una hindi pwede ka magsining ka maglayas ka mahambalon ka magsining ka na mo layas siguruhan hindi ka magbalik subong hindi na nasubong kay may mga kaso kita nag-suicide ka nagkalamatay kaya ginapasubo naton inang mga sitwasyon so wala din kauntat ang aton sa ekososyal ang aton nga guidance gina-activate naton nga magpanilag sa mga estudyante and then ang problema sang nagabaligya sa marijuana na kuha naman to na address may police kuha naman
record kung naglapaw na sa 18 years old. So we hope na ato ng estudyante nga pala matisbong inikanan, you please guide your children, dear students. Eskwela gid palihog. Kay kung kisa action art daw di naton malikawan ina kay daw family enterprise dati pagpamangkot mo din nahimo inikanan yung mga bro baligya I mean. Jesus. Ato sa prisuhan, ti ang tatay ato man sa prisuhan, ti tawagan mo ang ila kapitan, gahan sa man to sa barangay kay kapulis karakter na siya ti Dria sa amon kuwang kami open arms in receiving if they really want to learn pero kung mag-violate sila diya sang mga violation nga nagapang-contaminate na sila ti we will not hesitate kung lapaw na sila sa 18 years old bisan ni sila lapaw ti refer namon sila sa DSWD ra nga disiplina sila kay karon sila lang ang tutukan kag ang iba niya makontaminate hindi naman unfair naman na sa aton nga mga estudyante action art. Correct. So galing kay ginanticipate kinanamon nga mag full blown face to face ang aton nga mga kuno mga wash areas kundi ipakayo na mga gripo, mga basin. Kung hindi na mabantayan kung kita may mga luko-luko manap kita nga mga estudyante nga palpagon ang basin, utangan bato. Tapos ang gripo na kay plastic man na lungion. So we hope nga ang aton nga mga kabataan hindi pagimuon ni nakalihog no. Ang resources natin ang budlay pang taon kung isa naginakuha na lang ang pahuya-uya sa inyong mga teachers, mga ayo sa stakeholders kay ang budget naton sa eskwelahan hindi man kaigo-iya. So please mag full blown kita, puno kita sa eskwelahan. Ating health protocol naton ara gyapon pero ang pagrespetuhan ay kag sa property palihog gimuon lang gid kay kung madakpan kamo yati patransferon kamo or kay pabayron hindi man kamo kabayad so kuha na palihog ang mga nagapamati nga mga ginikanan kag kuan ilaygayan gid nga kung dito ka sa eskwelahan ang mga bumbilya na daw base isulod sa bag. I'm not saying daw kadamo ko sinigay mo tipo kung gisa mo na dahil ng complaint sa teacher pag kuan niya sir why naman to suga or pati suga ginasulod sa bag magdalon puli. Hindi malikawan kung ito. Kalapot nila na iya. Madula gini action art ya. Gaugtas ka na. Till sobra na 100. Tapos ang pag-purchase natin sa gobyerno, sa DepEd, hindi kaya sila nga daw imo kwarta nga kuuton mo na pagbakal. Tigina may mga papilis na kadugay. Correct. Kung gisa, wala ka naman pundo. Kisa galingin ulo mo mang sinimistra ti sila mo actionante ano pag action mo kisa kuno la ka pundo so kay ginaplasta naman na sa subong mga classroom although may mga problema pa man tada sa mga drainage so we hope nga matatapan tagin ni tanan kay way man kami katulog ang school planning team and then this coming November 2 most probably hindi na pa tama kadamo kay kalalag pa pag November 3 onwards damo na ta so we will be 8,500 kung mag-eskwela tanan. So, dako na nga population. So, kay public service in action art, ang amon nga mandate siya, paalamon sila, basta ara sila dira. We will do our best nga they will become good citizens nga sa ulihi, maging successful sila. Kaya ang kasubo namon action art, mabalaan ba kung isa nga nagapakig-away sila. Ang sa ulihi napatay or napriso sila ti amon kasubo iya sa mga teachers so we hope nga wala sang mga estudyante ta nga makakadto sa prisuhan nga mapriso o kung napatay sang mga illegal nga activities kag kung successful sila ara na kami na sa Cloud9 sa Kalipay Action Art kag bisan gamay nga words of thanks ganit ginapasa dako na nga bagay para sa amon nga mga teacher action art. Yes. Sige, kung sunod kasi man na kung may mga assessment na mo balikan talang ka na kag maka-interview kita liwat parang at least may baluan ta. Anyway, salamat gid sa time nga ginatag mo karon iyang aga Sir Richard. God bless kagalong gid permi. Thank you, Action Art. Kay Action Radio, thank you very much sa time nga ginatag mo sa mga teachers. Action Hotline! Sir Richard Ilangri, ang principal sa Bacolod City National High School.